Ang dungol nga si Adam. Ginpaandaman ang dungol nga si Adam sang iya nanay parte sa katalagman sa kakahuyan bangod pa lang gaayagid ini katama. Apang si Adam wala gid ini nagapamati kag nagahampang ini siya gihapon sa kakahuyan hasta mahapon. Isa ka adlaw may nakita si Adam nga isa ka tubig nga nagailig kag nagdesisyon nga mag-inom ini bangod sa iya kauhawon. Samtang si Adam nagainom, may isa ka lobo nga nagalantaw sa iya sa malayo. Wala sang iban nga sapat nga ara didto nga pwede magluwas sa iya. Ginpamangkot sang lobo si Adam kung nga aara siya sa kakahuyan. Nga iya lang na didto ka mga mabangis nga mga sapat. Bala ni Adam, naara na siya Sa ikado nga sitwasyon, nagplano siya nga magtakas. Ginsala sang lobo nga ginhigkoan ni Adam ang tubig. Apang si Adam nagsiling nga si lobo ang nagahigko sa tubig. Bangod nga ang tubig nagailig halin kay lobo pakadto sa iya. Nakibot gid ang lobo sa sabat ni Adam. Apang ginasala gihapon ni lobo si Adam bangod gusto ya ini kaunon. Nakabatyag sang kahadlok si Adam sa pwede nga himuon sang lobo sa iya. Naghalong si Adam sa iya mga ginpanghambal sa lobo, samtang ginahulat siya ang mga manugkahoy nga mag-abot. Ginapinamatian ni Adam si lobo nga nagahinambal para madugayan ini, hasta nag-abot ang mga manugkahoy kag ginhadlok ini nila. Ginsugid ni Adam ang mga natabo sa lobo kag sa manugkahoy, kag nagpromisa na ini sa iya nga nanay nga hindi na ini magbalik liwat sa kakahuyan.